kamo? Welcome sa ato ni kindergarten class. Kaupo ninyo sa liwat, ako, si Ma'am Jana, para magtuon sa mga panibagong leksyon. Handa na bala kamo mga bata? Kung handa na, tanan magtindog, kag magupod sa pagpangamuyo, kag sa pagkanta sa isa ka action song. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang. Buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Walo, pito, anom, lima, apat, tatlo, duha, isa, wala na sila. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, napulo sila tanan. Siyam, walo, pito, anom, lima, apat, tatlo, duha, isa, wala na sila. Subong mga bata, atong pagatunan ang numero halin sa 0 hasta sa 10. Ready na bala kamo? Mag-umpisa na kita. Mga numero 0 hasta sa 10. 0, isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, napulo. Aton suliton mga bata, mga numero 0 hasta sa 10. 0, 0, isa, isa, duha, duha, tatlo, tatlo, apat, apat, lima, lima, anom, anom, pito, pito, walo, walo, siyam, siyam, napulo, napulo. 0 o kung wala. Isa, isa ka mansanas. Duha, duha ka mga saging. Tatlo, tatlo ka mga bola. Apat, apat ka mga lamesa. Lima, lima ka mga bituon. Anom, anom ka mga tagipusoon. Pito, pito ka mga baso. Walo, walo ka mga lapis. Siyam, siyam ka mga balon. Napulo, napulo ka mga rosas. Subong mga bata, aton isulat ang mga numero 0 hasta sa 10.
Good job, kids! Sa iningation, aton kuhaon ang aton mga lapis kag papel kag sa giya sang aton mga learning facilitators aton isulat ang numero 0 hasta sa 10. Until next time, kids, ako si Ma'am Jana, ang inyong manunudlo sa kindergarten. Bye!